Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Sa komentaryo, Firing Line. Sa mga issue, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Upod kay Aksyon, Marlon Heravea. Aksyon Firing Line. Alas 6:56 sa Action Radio Philippines Standard Time. Mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Action Firing Line. Yari kita sa Webes nga pagpangalagad. Pizza 17 na sa bulan sa Nobyembre tuwing 2022. Aksyon Firing Line. Ang inyo ka-action Marlon Heravea. DYEZ. Aksyon Radyo sa Bacolod. Weather Update. Unahon ta, hibalo ang lakat sang panahon. PDMPD Action Gun, Republic Action Gun. Mayong gabi, please come. Mayong gabi, Action Mar, sa aton mga listeners, mayong gabi. Hari, lakat sang aton chimpo, sini nga hapon. Webes, kita karon nga adlaw Nobyembre 17, 2022. ITCC ni siya nag-influensya sa aton kapungsuran diri sa partikular sa kabugusan sa aton sa Kabisayan, subong man sa Mindanao. Lakip ng Kabikulan, kag probinsya sang Quezon. Idulot yun yung magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Ang Isabela kag ang mainland Cagayan ato di sila sa Northern Luzon. Ang Shoreline naga-influensya sa ilan, no? May ara man nga magalumon ang kahawaan nga may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanago. Buhay lang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran nagapabilin nga may pagulugal uman ang kahawaan hasta sa magalumon ang kalangitan. May dala man siya naligwin nga mga pagulan o kon pagpanaguob nga tuga inisang localized thunderstorms. Ang aton shoreline sa aton kadagatan kag baybayon lakip na ang aton direksyon sa hangin sa iban nga bahin sa atong kapungsuran nalagkip kita diri sa Western Seaboard sa Kabisayan. Nagapabilin hari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin namin na sidlangan kag kalmado ang aton baybayon hari lang kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Wala sang gale warning advisory ng ginbatak diri ang pag-asa sa aton. May takos ini ang aton wave height 0.6 hasta 2.5 metros ang atong astronomical tide. Mauna ang hunas sining gabi alas 9:28.3 metro ang kanabawon. Magabalos ang tao alas 4:23 karon sa kaagahon 0.9 metro naman ang takos ang kadalumon. Kag alas 5:22 sining hapon nagpahuway si aring adlaw magapakita ini siya alas 5:44 buwas sa aga. Nagahamboy kita subong ari kita sa 26 hasta sa 31 degrees Celsius. Kung 68.8 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Amo na ikabukasan sa aton lakat tiempo sini nga gabi Action Mar. Sige, Action Gun. Salamat gayud kag mayong gabi. Mayong gabi. Action Firing Line. Gana Republika sang Provincial Disaster Management Program Division nagdala sa aton sang labing ulihi nga lakat sang panahon. Action Firing Line. Action Firing Line, magapangalaga kita tubtob sa takda nga alas 9, masalo sobra 2 ka oras nga pagpaambit namon sa inyo sang mga naggabalingaso nga mga balita, isyo kag kontrobersiya nga nag-apekto sa aton tanan. Action Firing Line.
November 17, 2022 mga kaaksyon, may nabilin na gid lamang kita 38 días antes ang Pasko kag 45 días naman antes ang tuig 2023. Ano bala ang mga balita nga dapat naton sa nga pagatalakayon sa balita nasyonal? Action Firing Line. Bilateral meeting ni Philippine President Bongbong Marcos Jr. sa Chinese President Xi Jinping. Guna, dayon na kag ang report kada batunta nagapadayon na gani subong nga Thursday akon kay nga Thursday afternoon Action Firing Line. sa sidelines ini sang subong Asia Pacific Economic Cooperation o kon APEC Summit nga ginatuwag diri ang mga economic leaders across the region nagtililipon ang diskusyonan ang pagbangon sang mga nasyon kag ang pagbalik kapag siksang ekonomiya. Action Firing Line. Kagabi nag-abot si Marcos sa bay Bangkok, Thailand mo. Upod ang First Lady nga si Mary Louie Liza Arnata Marcos. Dari may ara si Marcos nga at least anom ka mga bilateral meetings na damo di sang paabuton ta nga resulta sang bilateral meetings ni Presidente Marcos. Action Firing Line. Ang isa diri sa tuman kabalantayan kag dapat gid naton sa ringang mibaluan kung ano ang mga resulta sang pagsugilanon ni Marcos sa leader sang pungsod China. Ni ang China isa ini sang pinakagamhanan nga nasyon sa kalibutan. Ang pinakagilibantayan gid naton di amo ang isyu may kantaran sa West Philippine Sea. Dugay-dugay na nga isyu na labutan ni dedikada nga isyu makaksyon na labutan na mga nagyan na mga sa nabo-nabo nga mga presidente pero wagid ta na mahatagan sang kasulbaran. Action Firing Line. Pero manabot tayong kadayhan na ng isyu ning sa istoryahanay ni Marcos kag ni Jinping. Inaway pa naton mabalaan da man si Marcos may ara sang pauna ng kadaan nga palayag. Kasiling niya, dako ang iya sa nga paglaom nga maka-discuss sa kay Jinping sa isyu angot sa West Philippine Sea. Kada kahambal naman ganin niya sa pila sa mga official o Chinese officials nga dapat tumanon gid kung anong nasaad sa international nga kasuguan sa international law. Kag dapat sundon ang United Nations sa Convention on the Law of the Sea nga ruling. May ruling na nimo angot sa ginagawan nga teritoryo. Action Firing Line. Tinaw mabalubudlay ang paglantaw sang ibandi kay si Anay Presidente Duterte gani daw way gani mamati to ang pungsod China nga motong ginakabig presidente sang Pilipinas nga pagsik kag arisgado. No, si Anay Presidente Duterte subong pa nga si Marcos ang pangulo pero hulaton naton kay base may iban nga pamaagi no sa pagsugilanon si Marcos nga makapahumok sa balatyagon sang presidente nga si Xi Jinping kag si iban sa mga opisyal sa pungsod China. Action Firing Line. Teko ni si punta makaakson dekada na nakaligad nga ang pungsod Pilipinas sang tuig 2013 isipan nyo bala? No, sang 2013 kumaduruban nato naghangkat ni sa China ang Pilipinas, no? Ang China ginangkat sang Pilipinas sa claims ni sa West Philippine Sea. Diri ni ang Manila kung sa mga hampang pang basketball nakascore diri ang Pilipinas mo, no? Nakascore diri ang Pilipinas o ang Manila ako nakakuha na sang kadalagan di sa ginakabing landmark ruling to sang International Tribunal. Action Firing Line. Kag nag-invalidate akon abot sa lingon nagbasura sa claims sang China o kung sang Beijing China magkaksyon. Pero ano bala ang ginasiling pwede ibato sang Pilipinas sa China? Di daw parehas na makaksyon nga ang Pilipinas langaw, ang China karabaw. Action Firing Line. Anong ibato sang
langaw sa Carabao man, anong ibato sang tulabong sa Elepante man? Action Firing Line. Naka-ek di ba lang Pilipinas ang China nagpamalibad o kung daw nagbaliwala to sa ruling sa ginakabig landmark ruling. Why ito nila ginaknowledge? Why nila ito kilala atong ruling sang International Tribunal? Action Firing Line. Kag may kaisog kung nakabatas pa ganitong pungsod China mo nga akusahan ang DFA, ang Department of Foreign Affairs, sa nagligad nga bulan sang Hunyo to, ginakusahan sang illegal fishing kay pinunggan to ang local vessels sang Pilipinas nga makalayag sa Ayungin Shoal. Nagligad nga Hunyo to makakson nga ang China Coast Guard. Ang barko nga nasakyan sang China Coast Guard nagbalaba ko nagpugong to sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga barko pakadto tani sa BRP Sierra Madre sa Ayungin, no? Nga sadto ginatuwag Second Thomas Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Action Firing Line. Ano ba lang panindugan ni Marcos sa sining nga isyo? Kabalon naman kita nabatian ta naman nakitanta nga sang nagapapili pa lang si Marcos Macacson bilang presidente sang nakaligad nga kampanya. Sa mga debate ka sa mga interviews, inigid man ikawan nga pamangkuton siya sa isyo mayangot sa West Philippine Sea sa South China Sea. Damo-damo naman to si Marcos ang statement. Ngagin palayag, ini bala, nabatian ta man to. O balikan ta malang siling to ni Marcos. Ang siling niya, nga ang Pilipinas kag China, wala yasang territorial conflict. Ang Pilipinas, pagkabugusan abi, Pilipinas kag China, wala yasang territorial conflict, kundi ang Beijing lamang nga amo yan nagaklaim sa pila kabahin sang teritoryo sang Pilipinas. Action Firing Line. Ginambal din niya ni sa interview sa iya upod tong anay Australian Prime Minister nga si Kevin Rudd. Nga si Rudd amo ni nag-host sadto sang President's Meeting sa Asia Society sa New York, mga kaksunti laban-laban nga nabalaan naman guro ni Chinese President Xi Jinping ining statement ni Marcos ni. So ang hulaton naton di kung ano ang isabot ni Jinping sa sining ihambal sa iya ni Presidente Marcos mayangot sa isyu sa ginaagawan nga teritoryo. Action Firing Line. Basi kung rin na naton mabatian blang medyo klaro nga kasulbaran sa sining isyu ni. O galing, kung sundon gid tani naton ang hitabo makaksyon, ang Pilipinas may kadalagan na kuntani nga naangkon di sa China. No? May kadalagan na nga naangkon diri ang Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration dito sa The Hague, Netherlands. Sa 2016, ang Arbitration Court nagdeklarar na nga ang ginaklaim sa Beijing sa South China Sea ang illegal. Action Firing Line. Yang question nga wala ginkilala sa China? Anong ila sini nga gusto nga tindugan di? Kag ano pa bala ang ila sini nga ginapangita? Amo nang mabalanta sa resulta sang bilateral meeting ni Marcos kay Chinese President Jinping. Aksyon Marlon Herabea sa Aksyon Firing Line. Action Firing Line. Firing Line. La 7:09 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano paginiban sa nga balita nasyonal? Ari Mateo, may isa ka kampyon nga balita. Ang deposito sa ospital. Dugay na nga nagaagunto. Ilabi na mga pasyente magkakson nga pigado. Damo naman sa mga nagkalamatay. Kay bisa nagatinga-tinga ng pasyente, kumuwala sa deposito o kunway sang down payment. May mga report kita ka na baton, damo na. Nga why ni sila ginbaton sa ospital. Action Firing Line. Diba ospital man tuod nga ang nagadubalag gobyerno, pero sos kulang man ng pasilidad.
Kaya daw hindi magani masarangan nga bulngon mo ang iban nga balatian. Bla resulta, ti saylo na sila sa iban nga ospital. Labi na sa pribado nga ospital kamanti. Ha? Ang ginahingagaw dari ang kabuhi sa tawo. Anong balita mga kaksunangot siri? May hagna again file sa Kamara sa manubo nga kapulungan sa Kongreso. House Bill ini nga kon mangin kasuguan mga kaaksyon, magapatong ini sang mas dako-dako nga penalidad sa mga nagasupak sa anti-hospital deposit law. But sa lingon mayari na kita kasuguan di nga daan sa Pilipinas nga mo ning anti-hospital deposit law. Pero nga may nag-file pa nga kongresista kay luyag nila nga amindahan ang pila ka mga provision sa ning kasuguan. Action Firing Line. Tekon mangin layi maka-aksyon, bintaha gid ni sa mga pumuluyo. Pero base hindi ba na maka first base out? Panilagan tarang anay ni ang mga kongresistang Sanday Paulo Duterte, bata ni Anay Presidente Duterte, sa Davao City, si Eric Yap sang Benguet, si Edvec Yap, Jocelyn Tolfo, kag Jeffrey Soriano sang ACT-CIS Party List, si Ralph Tolfo sang Quezon City. Damo gali Tolfo sa mga opisyal sang gobyerno, no? Ralph Tolfo sang Quezon City, amo nang nag-isip-isipon tabala sa bilog na nagbalay sang hagna ni. No, 1, 2, 3, 4, 5, 6 gid sila ka mga kongresista mga kakso, no? Action Firing Line. Nagbalay sila sang proposal sa ring House Bill 3046. Ang nasaad nga ang mga high-ranking officials sang ospital pati klinika mga kakson nga mapabatud-an nga nagsupak sa sining Anti-Hospital Deposit Act ang dapat magbayad sang at least 5 million pesos nga multa. Action Firing Line. Sa rasalintra may ari na kadaan ni Subong nga Anti-Hospital Deposit Act. Pero ining hagna ni ang gusto nga imindahan ang provision sa ning kasuguan ni. Ti subong kumasihan ta ang subong nga ginapatuman nga Anti-Hospital Deposit Law mga kakson. Nagapatong lamang gali sang imprisonment nga 4 tubtob 6 katuig nga pagkapriso. Kag multa nga tunga sa milyon tubtob 1 milyon ka pesos. Action Firing Line. Para ini sa mga directors o kon officers sa hospital o kon klinika mga kaaksyon. Milyones naman galin mo or tunga sa milyon tubtob 1 milyon ang multa mga kaaksyon. Siguro nakitaan sa sining pila ka mga kongresista na siling liado kagamay na nga multa masarangan na iya sang mga mapintas nga sahi sang opisyal sang ospital o kung klinika. Action Firing Line. Anti-Hospital Deposit Law. Pero tingalabla ko, nakabati ka mo nga may napamatud-an nga nakasala kagin multahan, daw wala, no? Action Firing Line. Sang Anti-Hospital Deposit Law nga niho, daw ay gid. Tilantawan nyo wala kung anong kakatabo sa mga ospital sang, hindi man tanan sa pila ka mga ospital sang gobyerno subong, araho, ang ila sining masumalang da singgit, kag pasipala ang agyan sa mga pasyente, gabantay sa pasyente, kung magreklamo, akigan pa, ang pasyente kag pamilya sang, ang pasyente kag pamilya magkakson nga nagabantay, labi na ini mga wais ang hihibalobla, tamo mo nga ining know-how, wais ang hihibalobla, ti gusto lang magtango-tango, no? Kag gusto lang magpa musi-musi magkakson, man pigado, no? Wais ang hinalungong ang pipila dara ka mga pasyente, ka pamilya sa pasyente. Ti dapat kung tani, amo ni tani nga mga persona ang dapat laygayan kung anong dapat nga mo. Hindi kaya kigang kakisinggitan mo ya. Action Firing Line. Damo na sa mga reklamo ni nga ginpalabot dari sa aton, kag damo na magkita gani sa balita nga natalakay angot 3. Ti ang subong nga kasuguan, ang hospital employees akon medical practitioners
nga mapamatud-an nga naglubag sa ning anti-hospital deposit law. May multang 100,000 tubtob 300,000 o kon imprisonment nga 6 month tubtob 2 ka tuig mga kaksonti. Manubo-dubo luyag ni sang pila ka mga nagduso nga kongresista sang hagna to nga pasaka-sakaan ni ang kalawigon sa pagkapreso kag karakuon sa multa. Action Firing Line. Republic Act 10932 amo ning subong ginapatuman nga anti-hospital deposit law mga kaksyon, no? Kontra ini sa mga mapintas kag way sa mga tiyagon nga mga empleyado o opisyal sa medical facilities. Ti ambal sang mga kongresista nga nag-file sa ring hagda ni dapat masakaan ang penalidad bangod siling sa mga kongresista nga nag-file. Nagadamo ang nabaton nila nga report angot sa mga hospitals nga nagasupak sa anti-hospital deposit law. Action Firing Line. Damo gali sa nagsupak pero mo nang ambal kumlaban na pamangkot ko. May napamatud-an way. Daway gid. Action Firing Line. Oh, anong bot sa lingon sang sila mga kongresista ni may nakasuhan kag may namultahan na bala pero daway lang bagod gamay man lang ang penalidad. No? Ano kadamo sang kwarta sang mga ginkasuhan to haw? Mga milyonarya kag milyonaryo guron to. Action Firing Line. Firing Line. Ti ang sumong nga anti-hospital deposit law amo nin nagapakigbato sa kinabatarong sang isa ka tawo o kon pasyente nga dapat i-admit gid sa bisan diin man nga hospital kag dapat tatagan dayon sang basic nga emergency care, no? Emergency care bisan wala sang ginabayad nga deposito o kon down payment. Ari, dapat mabalaan gid ni sang tanan. Mabalaan gid labi na sa mga pigado ta. Man may ara ospital nga kon balaan nila gani nga ang pasyente o kon pamilya sang pasyente makakson waay man sang hibalo nga may ara gali sang anti-hospital deposit law. Ini mga taga-hospital ni kabaludi nga may amon ni nga kasuguan, may anti-hospital deposit law. Pero mas damo ang pasyente, mas damo ang mga tao nga waay sang hibalo nga may anti-hospital deposit law kita sa Pilipinas. Action Firing Line. Oh, ang kakatabo mga kakson, dapat pabalon nila nimo ang pasyente mismo kay bulig man bla baka luluoy man na. Tadi taga-hospital dapat amo gid pabalos pasyente bisan uay sa deposito pwede nga amumahon sa ganayon labi na kon hilinga gamon bla ang kabuhi amo na dapat. Action Firing Line. Di ba may ara sa ginatuwag mga kakson nga Hippocratic Oath nga ang mga physicians dapat magbulig sa mga ginamasakit to the best of their ability kag knowledge. Kamang hospital sa mga kakson in general ang duty bound to provide care kag treatment sa mga nagamasakit sa mga napilasan. Action Firing Line. Kinahanglan pa ba lang nga ipabalon ni sa mga taga-hospital? Di man guro kay balaan naman nila. O galing may araw gid magkakson nga ang batasan hindi nga yan sa ospital. Ang pabatasan nila hindi ang yan sa trabaho nila dira sa ospital. Kundi ang yan sila gurya sa mga peryahan. Action Firing Line. Firing Line. Kaya iban hilig magpaninggit mo sa pasyente o kung nagabantay sang pasyente, dapat ang ilan sa nang obrahan ya peryahan, no? May gampang longgong. Action Firing Line. Di gani pula puti nan. Kay ara na ya damo tariya sing gitanay nga mabatian. Tikon maprobahan ining hagna mga kakson nga gin-file nga ang tuyo sini mag-aamindar sa una na nga anti-hospital deposit law. Ang House Bill 3046 ang matabo nga ang hospital o kung ang clinic director o kung officer makakson nga responsable ang mapinahan ni sasang pagkapriso anon tub-tub 12 ka tuig. O kung pwede sa nga multahan 2 ka milyon tub-tub 5 milyones ka pesos. Action Firing Line. Basta ang court na pamatud-an o kung magkapamatuod nga mayara sang violation gid nga nagkomiter. Ti dapat pasakaan man sang administrative cases.
nga mayara sang penalty nga suspension, cancellation o kon revocation sang ila sa nga professional licenses amo na nabutang sagna ni nga bag-o nga gin-file sang pila sa ka mga kongresista. Action Firing Line. Ari lang galing ang medyo nataasan ko kilay niyo kaysa nakita ko ni mag-aksyon nga magluwas sa mas pataasan ang penalties nalakip man diri sa proposed amendment. Nalakip diri sa proposed amendment amo ning pagpatukod sang Department of Health administered national hotline. Suliton ko, DOH administered national hotline para mga tao may mariportan o kung may ara sang masugiran angot sa mga ginareklamo nga hospital kag clinic personnel o national hotline. Action Firing Line. Hotline na medyo kaladlawan diri sa Pilipinas kung hotline ang aton sa nga pagastoryahan nga isipon ta pa kung pila ka bilog hotline nga way sa nagasabat sa Pilipinas. Action Firing Line. May hotline man tuod, pero kung tawgan maka-aksyon, naga-ring lang nga naga-ring. Keep on ringing. Way sa nagasabat. May ara man maka-aksyon nga hala lang ka tutot, busy. Tawgan mo, busy per me. Out of coverage. Hindi ba na amo ng kalabanan? Bindihan nyo pa ko ba? Action Firing Line. Mayara gid man siguro hotline nga gina-set up ang gobyerno. Pero ilisipon lang nga nagagana ya. Kag pagtawag mo, ring lawig na mag-ring 5 ka ring lawig na. Basta mayara sa nag-standby lang na willing handa magsabat na yon. May miyura gina. Pero kung nagaring mga kaksyon, kapila mo na tawgan, garing na nagaring, why sa nagasabat, but sa lingon, why na da sa nagaduty. Action Firing Line. Sa silang gina-set up nga hotline, mga kaksyon. Kung matigayon yung mga kaksyon, kabay pa. Nga ining hotline ginaduso di sang hagna nga magpahamtang sa nga DOH, national ako na DOH administered national hotline dapat nagagana kag dapat mayara sang nagasabat gina kay kung kaisa na piyara naton nga once nga bag-o ang hotline gina-set up sang gobyerno una lang kasaw sang hotline sa una lang nga bulan may nagasabat pero makaligad ang pila ka bulan maka-aksyon waay natana sa gasabat. Action Firing Line. Paano na matawag nga hot ang line? Kung why sa nagasabat, di na hot, cold na. Action Firing Line. Dapat amo nga bagay tuturon ni man ni isang gobyerno hindi kay hasta lang kung kaysa sa pasikat nga kuno may hotline para may tawgan ang gusto magreklamo. Dapat pag-ring sabat na yun. Kung why sang nagasabat, kakasahan nyo lang na. Action Firing Line. Amo-amo manabla sa mga opisyal nato sa gobyerno, public official sila. No? Nga tamaran ganyan bisan mag-reply lang sang yes or no mo. Kung bala available sila sa interview kung why ganyan sang kasabat. Tamaran ganyan magsabat. Action Firing Line. Alas 7:24 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa lawanta naman ang balita lokal. Action Firing Line. Firing Line. Sa balita lokal maka-aksyon, 3 ka mga nakaupod sang bank accountant nga si Ulysses. Atong bank accountant bla nga nagasumalang sang isa ka insidente nga pag tiruhay shooting incident no amo isang suspitsado maka-aksyon sa pagtiro sa isa ka scout ranger. Ang 3 ka mga upod suri kay nasang udto nagsungka sa mga kapulisan. Action Firing Line. Ang 3 niti kun pulis sa ato sa basihan imo sila serbe nga testigo sa sining kaso ni. Amo ning krimen nga nagpatay og pakulod nagligag nga Miyerkules. Kagahon ni sang matabo ang lalisay sa tunga sining 2 ka mga grupo sang kalalakin-an. Ang isa ka grupo sang Scout Ranger, kag ang isa grupo sang bank accountant.
nagdangat din sa shooting incident nagresulta sa kamatayon sang Hoben nga Scout Ranger mga kaaksyon. Ang suspetsado, bank accountant. May anom ka mga kaopdadan nisa. Gusto tani mag-inom-inom man, magsulod sa resto bar dara sa may Lacson Extension, sakop ini sa Barangay Singay Airport sa Bacolod City. Pero waay nagitugutan makakson kay ti ara na siguro natabuan sa closing time o galing may nauna lang to yung nakasunod nga matong grupo sa Scout Ranger. Kaya ang tag-iya ka grupo Manila mo. Action firing line. Ang tag-iya sang bar makakson isa man kaanay miyembro sang Philippine Army. So close na gid man siguro o galing pagabot sa ring grupo ni sang bank accountant. Ang pagpati nila Alberto pat kay may ara sang customer man sa sulod. May chat man sa sulod. O galing, ang silang sang tag-iya nga sang bar nga ni. Liga hindi na pwede kay sarado na. So dito makaaksyon na umpisa ang lalisay. Action firing line. May ara sang singki-anay na makaaksyon sang malatsago ng resulta sa shooting incident. Ano ang manangatan sa sining kaso ni subong nga ang tatlo ka malalaki nga nakaupod sa itong Scout Ranger nag-surrender sa Station 8 kaina sa Udto. Masubo ang resulta sa sining insidente ni Kemanti. Patay din Scout Ranger, pilason din ang apat pa kaiban. Kalakip yagtong bank accountant kag may mga upod man atong Scout Ranger nga pilason man kag may upod man ang bank accountant nga pilason man. Action firing line. Ti ang bank accountant makakson subong ginapaydalom sa hospital arrest. Ara sa hospital mo maigo siya. Pero hospital arrest siya makaksumot sa lingon ginabantayan siya kay siya ang ginatudlo diri nga suspetsado patay gani ang tag-iya no kag isa pa upod niya pilason man. So isa ang patay, apat ang pilason. Kamustahon tanong-dugaya. Ano ba lang unihing investigasyon sa ato sa kapulisan? May kantaran sini pagi sa hepes sa Station 8 nga si Police Major Jory Puerto. Action firing line. Ano ba ginibas sa balita lokal mga kaaksyon? Chicken Joy! Yak! No? Kung sa mga ekspresyon pa sang kinala ko, yak! Action firing line. Ngaman! Bow! Ginaulod na kuno pero ginbaligya pa. Action firing line. May video nga subong nag-viral nagapakita nga may isa ka estudyante ang nagbakal sang ginatawag nga Chicken Joy. Di bala mo subong baligya Chicken Joy. Nga ang nagabaligya, ang ginausar niya sa pagbaligya sa kung sa sanang negosyo, kulo-karito lang, di bala, tricycle, tricycad, o sikad-sikad lang, Chicken Joy. Ang kalabanan ti damo sa nagabakal bangod barato. Action firing line. Ang balita nga may isa ka estudyante nga nagbakal sang Chicken Joy sa gwa sang pampubliko nga eskwelahan apang sang hana na makaksyon nga pagkatapos bakal nakit-an nga bonano polo pasinsa lang sa mga kaon da. Ang report is ginaulod na ano man. Action firing line. Di mapapa-OMG ka sa sining balita ni kag tuman na ni ka-importante nga pahanomdom hindi lamang sa mga estudyante kundi sa tanan. Kaya importante man nga mabalaan sa tanan-tanan nga mga opisyal sa eskwelahan pati ra sa kato sining DepEd, no? Sa ato sining opisyal sa gobyerno nga concern sa sining bagay ni. Kay subong may ara kita sa ginakakulbaan diyo sa Bacolod kag Negros Occidental may kaso sang water kag foodborne diseases. Action firing line. Ilabi na ang cholera kag gastroenteritis, ang acute gastroenteritis. Nga dito si Iloilo porte ng kaso ni. Ano ang reaksyon sang grupo sa mga manunudlo sang pampubliko nga bulutuan diri sa Bacolod City kag nga may amo pa sila nga nagabaligya sang Chicken Joy man nga bisan daan na or panos na, pasar na, ginaulod na, ginabaligya nyo pa. Action firing line. Sa mga naganegosyo, hindi man malain ang pagpaningwa para nga magkagulugunan siya kamo. Hindi man malain kag daw waigid man kamo ginadubilian nga magbaligya sina
Pero please, pihuan nyo anay nga inyo sa nagadabaligya, abe. Hindi man makahalit sa ikaayong lawas ang inyo sa nga isig kapareho. Action Firing Line. Ano ang pwede nga mapanugyan sa nga Bacolod City Public School Teachers Association? Mga kakson, angot sa sila nga bagay. Action Firing Line. Firing Line. Dugay-dugay ang report sa ato sa nga patrol with Axon Dale Salazar, may kantaran sri. Action Firing Line. Samtang Christmas bonus, additional bonus, extra bonus, 13th month pay, 14th month pay, year-end bonus. Ano man ang tuwag sa ila, basta bonus, makapayuhom na, makapapagsik pa, hindi lang sa lawas sa nabagabaton sila, kundi pati na sa ila sila nga balatiagon. Action Firing Line. Subong isa sang grupo sang mga empleyado nga ang yuhom pwede lang siguro ang yuhom nila matupungan pero hindi gid malabawan. Amo ning mga opisyal kag empleyado sang gobyerno bangod ang bonus nagsugod na sang hinuganas pakadto sa ila sila nga wallet kag bulsa. Wow naman! Wow! Wow! Sa Kapitolyo Provincial tumataginting nga year-end bonus o kung ang tawag sa ni 14th month pay. Nagligad pa nga Nobyembre 15 mga kakson, nagligad pa nga Martes. Ginsugdan na ni ang pagparagtag. Ang mga nakabaton subong may marimis nga yuhom. Pero ang pagbaton mga independe ini mga kakson kung ano kapisan gali. Sa pagproseso sang payroll sang inyo sila nga administrative officers. Action Firing Line. Year-end bonus. Ang year-end bonus equivalent ina makakson sa isa ka bulan nga sweldo sang empleyado. Amo nang ginasiling ko permi. Away sang pinakakampiyon nga trabaho kundi ara sa talatapan sang gobyerno. Amo na gani sa mga nagaobra bala sa talatapan sang gobyerno. Sa government offices. Di ba na may ara gid nga nagaumpisa sa ginatawag nga contract of service. Job order workers, casual, antes ka mag-regular. No? Perform ka mo maayo kay kadamo sa mga kilala ko nga nag-umpisa sila bilang contract of service, nag-umpisa sila bilang job order workers. Sang uli, nagmayong performance nila, nangin regular na sila. Action Firing Line. Wais ang pinakakampiyon nga trabaho, kundi sa talatapan sa gobyerno, kag mas kampiyon pagid kog mag-regular ka makakson. Plus civil service eligible ka pa. Dako gid ang posibilidad, no? Nga dasig ang imo sa nga promotion nga gahugan na sang benepisyo kag bonuses mo kada Disyembre once nga empleyado ikaw sang gobyerno. Action Firing Line. Dugay-dugay blakay panglawagon kung nano ang pwede nga batunon kag nano ang nabato na. Sa mga government employees, mga kaksunti, amo ni, year-end bonus nagligad nga November 15, ginusugdan na ni kaya mo nang nasaad sa circular sa nga Department of Budget Management o kung DBM nga ginatawag. Kag may ara sila sang paabuton pa, CNA, SRI, PBB. Portino, masubo lang og aling kay sa mga 2022. Why dis ang mahatag nga 25,000 pesos nga IBIS. Nagligad to nga tuig may IBIS pa sila 25 million, 25,000 pero subong why na? Kay problematic ning IBIS day bagod bang sa issue angot sa disallowances nga ginatuwag. Action Firing Line. Kung nagligad nga December 2021 ang mga regular, permanent, casual, pati ang co-terminus nga empleyado sa Kapitolyo, nagbaton sila itong kabugusan nga 65,000 nga additional kon extra bonus. Subong nga 2022, bangod sa pagbuhin sa ng IBIS ng 25,000 ka pesos. Ang bonus mga kakson, magatupa lang kabugusan, ang pinakanubo, 47,000 pesos. Action Firing Line. Gamay pa na, dako na na. No? Okay na na. Ti ang reaksyon sang ibang sa mga empleyado nga nasunod okay na sa may Kapitolyo Provincial. Nagsila-sila nga not bad. Okay lang basta importante may bonus sang sawaay na gid. Kag antup-an niya hunos. Action Firing Line. Ti
bantayan kag panilagan ta kon diin bala nga LGU diri sa Negros Occidental ang may pinakadako nga bonus subong nga holiday season. Miyara ko naman ang makakson, sobra iya tag 100,000 mo. Sobra 100,000 pesos ang batunon nila nga extra bonus. Action! Firing line! Firing line! Di ko lang na ipagbunuhon na kay kumparbahon ta na mismo halin sa LGU. Ne? Kung may bonus, siyempre, dula gid ang hunos. Ay, hunos. Kung may bonus, siyempre, dula gid ang unos. Action! Firing line! Kung may bonus, madula gid ang mga pag-antos. Action! Firing line! Amo ina ang espiritu kagahom sang bonus. Action! Firing line! Firing line! Kabay pa sa mga nakabato na sang bonus mga aksyon, igastuhon yun na sa mapuslanon. Agod hindi ka mo maghinulsol sa palaaboton. Di ba? Action! Firing line! Alas 7:36 Aksyon Radio Philippine Standard Time 197 ka mga uniform personnel sa Nganok PPO ginpaidalom sa drug test para mapadayon ang ginatuwag nga internal cleansing program sang Philippine National Police. Kagwas mayara sang pagpadayon pagid no nga drug test sa iban pangaway makuwaan. Tuman na di ka importante nga ato sa mga otoridad mangin hiluway sa illegal nga droga. No, dapat gid nga mas mayo nga i-expand pagid nimo ang mga ginapatigayon nga surprise drug testing o kon random drug testing sa taran-taran sa mga police personnel to rid the organization of drug using cops. Action! Firing line! There is no place in the PNP mo. Hambal sang isa ka opisyal sang PNP nagligad. Why sang lugar ang mga adiktos nga pulis sa PNP? Para sa saning sahi nga mga kapulisan nga kadako na sang ginabaton nga bulanan nga sweldo, ginaentrahan pa sang tinunto. Action! Firing line! Kung istoryahan naton pang kabugusan abi nga datos, subong may mga pulis nga nagalukdo pa sang kaso angot sa illegal nga droga, ang mga nagpositibo makaaksyon ang iban ara pa sa ginatawag nga pre-charge investigation. May ara naman gani nga ang summary dismissal proceedings nagapakadto na sila, nagapunteriya sila. Sa mga pulis na baw kuidaho gina nga magtilaw-tilaw. Action! Firing line! Kay kon mapamatud-an kamo gani baw kag tonyo gid si konyo sa paginulsol. Are 2016 lang amunuhon ko nga datos. May 16,839 ka mga police officers na pinahan napapanaugan na sang penalidad sa idalom sang PNP's internal cleansing program para magkanadula ang mga scalawags nga sahi sang PNP. Action! Firing line! Ang 4,764 man ka mga police personnel na dismiss naman yung pinakasubo ka pinaka-upload gid nga madangatan sang pulis dismiss no 4,764 ka mga pulis gin dismiss from the service. Ang 8,349 suspended, ang 1,803 reprimand. Action! Firing line! Mayara man gin papanaugan gani sa demotion. But sa lingon ang ranggo nila imbes nga magtaas gin demote gin papanaugan. Mayara man gin forfeit ang ila sa ning salary, magin paidalom sa restriction, mayara sang withholding sang privileges. Di may mga kaso ginalokdo, ginatubang mo. Sabayon sang illegal nga droga mga aksyon, 564 ka mga PNP personnel ginpahalin. No? Atong gin-dismiss from the service mga aksyon nga 4,784 nagkalaila, gintingob di sa nga mga nagkalaila nga mga kaso ang ginapangatubang nila mga aksyon. Pero kung sabayan lang niya sa illegal nga droga, 564 gid ka mga PNP personnel since 2016 ang ginpahalina sa serbisyo bangod sa involvement sa illegal drugs. Aksyon Marlon Herabea sa Aksyon Firing Line. Action! Firing line! Firing line!
40 minutos nakaligad sa tak ng alas 7 Action Radio Philippines Standard Time. Standby sa ato sa ring pagpanubalik tutukan ta. Ang balita may kangtaran sa Chicken Joy nga pasar na kag ginaulod na pero ginbaligya pa. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Las 7:40. This time check is brought to you by Silka Lotion. Bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This news sponsorship is brought to you by Nescafe Creamy White. Sarap mag-switch to Nescafe Creamy White. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Kay Raul Cabalhin, no? Sa barangay Tangob, sa mga taga-barangay Tangob na, Raul Cabalhin. No? Gabanitor. Si Kasasad Jonelo Alfonso, mayong gabi si Buna. Misifi Compuesto Tubisi, watching. Kay classmate Jobart Canoy, amigo tabin si Bantong, mayong gabi. Okay, salamat gid. Sa ato sa nga live stream, diri kita naywa. Masaka ta sa babaw, si Lilian Tadina Claridad. Thank you. Ida Ramos, Christian Menyes Villalobos, Kabonitor, Rochelle Fulgencio Susana, Kabonitor kami sa Barangay Pantanong DSB, Joy Bitonga, Tamiyaw diri sa may sitio Hilongga, Barangay Kamandag, Reynaldo Poderoso, Action Mar, Monitor kami sa may Barangay Tagob. Sige, salamat kita. Marciano Bugaay, Action Marlon, Woodstock Subdivision, Barangay Tagob. Sige, salamat kid. Manuel Moratilla, Aksumar, live watching Toledo, Cebu. Taga Cebu. Si Eddie Laos, Corrib de Aksumar, Arila kami gyapon na Isabel. Tuto Asis Mahinay, hello. Imbogdio Campo, salamat kid. Ari kami gaupon sa radyo, salamat kid. Sige. Marilo Varon, good evening. Monitor sa Bidalbagan, Manjo Biardeho. Awari sa Mayo. Happy Thursday, Aksumar Lon. Greet lang ko liyo kay my sister and my niece. Safe flight. Traveling sila sa Auckland, New Zealand from Minnesota. Love. Salamat and God bless. More power to you and ARB News Team. Salamat kid. Advance Merry Christmas kay Ma'am Vanessa Mayo. Mayong gabi, Alex Monteza. Salamat kid. Marilo Lianes. Monitor sa Purok Kawayan, Padarong DSB. Home Alumina. Good evening. Jen SOS Sir. Relshi Mania. Mayong gabi, ari lang nagalantaw FB Live. Cheryl Mania. Sang Central Mao. Marilo Lianes, amagid na ang realidad Action Mar. Pagpigado ka, pahigadigad ka, pero God did not sleep. Kung manggaranon ka, dasig sila. Magserbisyo, alalangay dapat intindihon man ang mga pigado. Correct. Ana Sidoro, salamat gid. Okay, salamat. Ters Vergara Sancho. Okay, kampo ang korupsyon kung ara sa gobyerno. Kampiyon ang korupsyon kung ara sa gobyerno. Pelton Lipura, monitor na ko sa Pasay City, salamat gid. Diding Aluamiento, mayong gabi. Evelyn Sinaon, Josephine Paro, Alarcon. Kapabati gid kami sa program mo, sang bana ko. Sige, salamat Ma'am Josephine, thank you. Okay, Market Tribe, hello. Panawgaw, sige. Market Tribe, mayong gabi kay Kim Poyolo, Norbing Galicia, kag Gina Galicia, always kapabati. Ray Flores Baryoga, salamat kid. Si okay. Maricel Pampliega, thank you. Ayan Bilyo Tinasa, mayong gabi ak Marlon from Babski from Espanya. Philip Anosagay, Araga Monitors, thank you. Konbawa Amigo Mar, okay. Sa Japan isang Konbawa, okay. Alin Marling ko mayong gabi. Danilo Orongan, mayong gabi sir. Mayong gabi sa Tagapurok Agatha, Sagay City, Barangay Rizal. Sige. Maricel Pampliega, watching from Punta Talaban, Himamaylan City. Sige, standby ka mo kay ang balita angot sa ning isudante ka nakabakal sang Chicken Joy nga may ulod na nakuhaan sang video bao kadelikado. Sige. Balik na gudway. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po, nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ubraw na daso. Brown na daso singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanahan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta daw, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko na. Inga na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito mapag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imo na ka lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya, kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog.
Ano hambal mo kay lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to palala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibo na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas,
pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binagon kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox.
Ginapangabayang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga palit. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh. Mayara ganyan na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, ubraw na daso. Brown na daso. Sigang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, get nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang bago sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kasi Ito sa ring pagpangalagad, sentruhan taon na ang balita. Talalo pang doon ining balita mga kakson kundi sa Bacolod subong kag Negros Occidental. May ara sang ginatutukan subong ang atos sa mga local government units kung paano mapahagan-hagan o kung dalayon nga madula ining kaso sang waterborne kag foodborne diseases. Laban na gid ang kolera nga diri sa Bacolod City mga kakson damo na sa mga residente nga tapikan sang siningasahi sang masakit. Isa dira nga ginatunaan mga kakson amo ang ginakonsumo nga tubig nga kontaminado, may mikrobyo, may bakterya. Now, ang ginatawag nga ambulant vendors mga kakson, ari gid man ni permi makit-an naton sa gwa sa nagalain-lain nga mga bulutuan. O galing may aragid time nga ang manog bakal hindi man niya makaid-id gid lang tawag ko bala safe ang inabakal nila kung hindi. Subong nga adlaw may video maka-action no nga naka-post kag damo na gani guro sa nakakita sini. Video angot sa ginbakal sang ano to kun estudyante kay man nagbakal ining Chicken Joy no. Damo sa gabaligya Chicken Joy. Pero pasinsa sa mga nagapanyapon gid sa mungda, pero Chicken Joy, ang report is ginaulod na ba? Matian tabi ang detalye sa balita sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale, mga gabi, please kabin. Action Mar, ang 40 segundos nga video nga ginpost sa isa ka public school teacher nga iya sini nga Facebook account among Haring Alakdan ang mayara na sang 382,000 views, 11,000 shares, 1,000 comments kag 2.3 reactions sa
ang video ang tinis sa experience no sing sa diri ka estudyante sa Bacolod City nga pagbakal niya sang Chicken Joy ati nabukaran may lang wala nakaon no mayara na sang mga nagagiyo pa nga mga ulod action Marlon ngati subong mo ni ang sentro sang ginapiyastahan sa mga netizens especially ang mga taga-syudad sang Bacolod action Marlon ang ginmensyon naton nga Facebook account nga Haring Alakdan hindi nito tuod nga ngalan sang public school teacher pero amo niya siningagin usar nga account sa pag-upload sang sining viral video action Marlon actually na trace naton ining video uploader kag inanabdan naton siya nga nagatudlo siya sang health subject siya sining grade 4 pupils diri sa may central nga bahin sang siyudad sa Bacolod pero klaro tala action Marlon hindi niya natabo siya sa sagwa sa sining nga ginatuduan kundi didto sa eskulahan sa may east nga portion sang siyudad sang Bacolod pero actually di palayag diri sang manunudlo nga 23 years na siya action Marlon nga sa teaching profession 50 anyos nagpahayag nga sa group chat niya nakit-an una ang ining video kag gin-upload siya sa nga Facebook account para mag-spread sang awareness maproteksyonan ang ikayong lawas sang mga estudyante kag magatagba no sang information sa mga ginikanan sa piyak kati may ginapangatubang nga pagsaka sang cholera cases diri sa may siyudad sa Bacolod action Marlon so ginpahayag diri sang manunudlo nga sa karon gina-incorporate siya sining health subject ang tabo nga incident action Marlon nga makabig nga makalarma disappointed ining nag-upload sang video kag ang puyo igid lamang diri is awareness sang publiko lakip man sa ibang tagid nga mga ambulant vendors nga kung nahimo ang food preparation ang safety bala sang ginapreparar nga pagkaon kag ginabaligya dapat top priority nila action Marlon kay ang baliri sang teacher isa man siya kaamay mayara sang high school nga estudyante kag kung matabo ko ni action Marlon siya sining bata nga nakabakal sa Chicken Joy sa mga ambulant vendor base iya kon makaon siya nga bata mapasaka siya sang kaso no niya ang tunog diri sining concerned man nga public school teacher nga nag-upload sang sining video action Marlon dahil bali na tabo is ang nagbakal sa sinang Chicken Joy is estudyante yes action Marlon no pero ang iya siya nga pahayag nga hindi niya natabo sa sagwa sa iya nga ginatudloan kundi sa isa diri ka public school sa east ka portion sang siyudad sa Bacolod kumbaga daw agin grabe lang bala ang Facebook video sa isa man ka teacher dito sa ibang eskwelahan pero diri sa may Bacolod City confirm in action Marlon hindi daw kilala na bala ang tingog no kag sila sining group chat nga ginkuha nati ang purpose diri is ma-inform ang publiko kati malabot man no matandog ang mga otoridad diri naton especially kun health and safety ang paghambalan kung pagkaon action Marlon sa mga sagwa sa mga public schools diri sa mga siyudad sang Bacolod pero pero action Dale why babalaan kun inang pagbakal sa estudyante na sang Chicken Joy kay usually magbakal ang mga estudyante sang Chicken Joy after sila magkabayad ginakaon na dayon akson Dale mo ti inaya kita ta sa video gin forward mo diri mayara sa sang iya ginaputos sang Chicken Joy ano plastada daw ara sa action Marlon sa daw ano ning tawagan ni ang daw plastic na blang na ginabutang na sa uling like ano daw mga suludlan no kag ang usual dira nga hindi naton sigurado kung ano ang plastada sang sining pagbakas ng fried chicken nga kung makita ni action Marlon hati nabutang siya basta nipis nga plastic hati daw ginasudlan man sang ano ni sang uling black Marlon actually ang nagaka-compute sini is ang isa man ka manunudlo nga naga school uniform pagani kag ang bata ara sa higad wala nakita niya sila nga tsura sa Facebook video and then meron pagitag sa kanaga video action Marlon gid nga nakita din nagagiyo pa bala ang ulod action Marlon nga makabig delikado kag risgo no sa bahin sang inkaso gid man nga nakaunto sang estudyante action Marlon. So ang laban-laban nagsundel ko nagkumaglantaw sila nabakal sang bata kag
pagbukad niya, dumalido wa ay garugin diretso balakaon, pagbukad niya, ito naging sipad-sipad niya guro sa isa kamot, kag dito nakita niya nga may mga ulod na, kag dawa ay guro matabuan ang sundel agin baklan niya, o nagbiya na siguro, no, basta naman. Posible action, Marlon. Posible mo ng sitwasyon. Kaya actually, kung tamang ko na ito, din public school teacher nga nag-upload sa nga video, pero kalimited, nabalas nga sininga information, ang ito sininga insidente, kay last night, ang gin-upload ang mga video, at dito mo action, Marlon, daw ang pagka-concern bala, sining public school teacher, daw natandog siya, no? Kagati gusto niya nga mag-atagman sang warning sa mga ginikanan, kag mga estudyante, ngati o sa saon gid ang mga ginabakal, especially kun sa higad-higad, no, since may mga outbreak sa cholera sa declare dito sa may Bacolod City, kag pagsaka man sa sininga kaso sa Negros Occidental action, Marlon. Actually nagpangabay lang ang public school teacher, hindi lang siya paghingadlan sa sininga nga action, Marlon. Kag same man wala man ginawag diri ang ngalan sang eskwelahan or ang kundiin balalapit in bakal ang ining fried chicken, action, Marlon. Kiti actually nagabash siya, binabash mo siya gani kay kulang niya sining information. Kung nga kano wala niya butang, no, ang ngalan sang school, kag actually nakabaton mo siya sang tawag sa school principal dito sa area, kag ti nga kano gin-upload gid, no. Pero ti ang balderia sang public school teacher, luyag nila nga protectionan kag pangapinan ang ikaayong lawas sa mga estudyante, action, Marlon. Ang pag-upload ang pag-upload ng Sondadel doon di naman nag-issues bonga, no? Ang tinutuyo sa nayo para nga mga ma-aware ang public. Amo mag-reaction, Marlon. Kaya actually sa damo-damo sila sa group chat nila. Daw siya lang balang nangisog na i-upload, no? Kasi bisan hindi ang video, pero gusto niya makabulig, no, sa mga ginikanan. Kag syempre sa mga kabataan man ingati like ang kuntulo ko natin ng video do kay elementary pa lang nga, action, Marlon. Ang amo tong bata nga nakabakal, and then mayo lang kay wala niya nakaon, kag gindangok ban sa manunudlo ang ining concern. Pamatian naton ang nag-upload sang sininga video ng isa ka MAPE teacher 50 anyos nga lalaki. Kamuya, may haraman to, siyempre normal na may mga baser mo. Mamangkot sila sa akon nga. Tatlong imo post, undiin mo to, diin to na yun. Ito. Hindi, kuya reporter, manudlo, kuya. Pero confirm ka Bacolod School sa Sagwa? Oo, sa diri sa Bacolod. No? Hindi diya sa amon, iskwilaan. Kamu na dito, sir, nga. Amo to na come into my mind nga. Ipost ko gini para kay damo ko yung daan friend niya sa social media, especially sa on Facebook, no? Haring alakda na akong ginagamit. Kay damo hack sa ako niya, ano, nga account. Amo na nga, ako yung serya, ari ka man di, kita mo man, kung ano ang pagklase ko sa kabataan, no? Interaction niya sir namon, sir. So, subong lang nila nabalaan, nga, ang nagabaligya, chicken joy, sagwa sang eskwelahan, take note sagwa sang eskwelahan, wala na sila sir health permit, alin sa city health. Kita mo, ambulant vendor na sila, gano'n na sila, galakat-lakat na sila sir, kag hindi na sila maano. Dahil? Asumar na batian ang pahagdiri sang mga teacher, no, nati grade 4 pupils ang yating ginatuduan na kasi subong amo na lang ginawa sa nga example, action, Marlon, kasi paano pala malikawan ang makakuha dira sa mga water and foodborne diseases. So amo na lang yating nga example sa yating mga estudyante nga mangin mahinalungon sa mga ginabakala, especially sa mga kilid-kilid sang dalan, action, Marlon. Actually, kinkuan din natin sang reaction si Sir Richard Silangre, ang presidente, no, sang Bacolod City Public School Teachers Association. Kag forward na natin siyang video kasi dismayado man, no, si Sir Hilangre, Marlon, sa sininga natabo. Kag siyang sininga pahayag nga kung sa kanti natabo ng insidente, dakon chance nga ma-monitor, hindi na ma-renew, Marlon, ang green card, ang mga permit, no, sining mga Alas 8:14 Action Radio Philippine Standard Time ang na-interview una ni Action na Dale Salazar. Amo to ang nag-upload sang
video. Inang mga reaksyon hindi tagid man niya mapulong ang panindugan, pananawan sang tagsa-tagsa mo. Normal na nga may ara sang bad reaction. Pero mas damo niya ang pabor nga mga nakakita sa saning video nga gin-post para nga makahatag sang awareness sa publiko. Amo na pinakadinutuyo na, no? Action Dale. Action Mark, na mention tada ang mga nagabaligya sa school canteen regulated according kay Sir Richard Hilangre. Ngayon kasi man nga may sa mga violation, ariya pwede kaya direktang maka-report no sa eskwelahan, sa principal, kag may posibilidad nga hindi na marin yung inas mga green card o kung ng certificate wala nang ginatugyan, na allowed sila nga magbaligya sa school canteen. Pero according kay Sir Hilangre, dapat ang hindi nga mga insidente dapat kinamonitor kag regulated naman sang barangay kung sa sagwa sang bulutuan Action Marlon, same man sa Bacolod City Health Office. Kasi nga kabahin diri sang panugyan ni Sir Hilangre nga dako ang mabulig kung pabaluna ng estudyante o kung sa school canteen na gid lamang mismo Action Marlon magbakal sang pagkaon. Kaya ko madumduman natin ang fried chicken barato, damo makasara Action Marlon pagtikon limitado ang imos nga balon si dakong tsansa nga mas pilion mo nga magbakal diri Action Marlon tsansa nga magbakal sang may presyo abe o kung may balor nga pagkaon sa school canteen. Pamatian naton si Sir Richard Hilangre. Campaign na kami po sa canteen. Kahit kung sabi sa canteen, may mga aram nga po nga daw kanilagan mo gidlat ito at sa canteen niya gina-require nga makakuha lang mga health certificate kag makontrol mo sila kung daw huwag sila kapati at pali na kung sulod pero kung sa guaya daw medyo burubudlayan ka na ya kay barangay na nga uro kag city health na makapa-disiplina sila Action Day. Ma-regulate? Oo, ma-regulate sa canteen niya, ma-regulate na. Kung may violation, dason din na pag-renew ila nga kontrata. Kung sa guaya, amo na kung isa sila mo ka barato, wali. Kaya kay mga expire nga karne kag hazardo sa health sa katong estudyante. Oo, I see. Sa canteen niya sa isang school, sa sulod sang premises sang school, bali may mga certificate of ano man sila, sir? O pa-x-ray na sila, tapos may mga green card na sila nga kuan. Pakuha, at least makuan ba sila, makontrol yan ako now. So, magpakain sila sa canteen. Kaya kung sa canteen mo sila i-report na nila sa meron sa principal nila para ma-actionan kung sa guaya sa barangay na uro i-pa-actionan ko sa health nga kuan. Oo. Mas mayo man kung pabalunan sila sir no. Mayo lagi pabalunan kay ang food preparation lang siguro sa ginikanan unless otherwise kung bakal ka lang sa delikado gid. Action Marlon, nabatian si Sir Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Association. Actually, 3 hours ago, ang chairman ng Committee on Health na si Councilor Calao Pantevella nag-share sa Action Marlon siya sining Facebook account sang duha ka pahina nga resolution no ginapubahan sang City Council as early of August 24 at 2022. Amo ni siyang SP of Bacolod City pati resolution regarding sa food safety ordinance sang syudad sa Bacolod amo ni siya ang ginaprobahan sang City Council action Marlon ti ang uton sa gihapon sa natabo no hining viral video no sa pagbakal sa Chicken Joy or fried chicken nga ginaulod no diri sa may syudad sang Bacolod. Gigatuan nato ng Division of Bacolod City pero wala to kay Action Marlon ang spokesperson kay meron sila sang seminar dito sa may isla sang Boracay kag next week pa nga makabalik diri sa may syudad. Balita gikan sa patrol ang Action Nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale. Tiyan mo na ang ginakabig gihapon biggest challenges agod siguro ang ginatawag nga food safety sa mga eskwelahan. Tiyan mo ni kung paano ta ma-regulate ang ginatawag nga ambulant street vendors. Kating kalabanan nga ginabaligyan magkasunti mo ng mga estudyante just outside school grounds. Matindamo gyud man tuod sila sang customer kon dara sila magaplastar. Action Firing Line.
Kag ari ang nakita ko diri kon nga adamo sa mga ambulant vendors. Inabangod nga hindi tanan nga mga bulutuan ang may mga kantin, di ba? So ang mga estudyante, labi na ang mga kabataan, mapilitan gani nga magbakal sa mga ambulant vendors. Ang pabangkot diri, ang DepEd may ara balasang direct nga jurisdiction over the vendors. Bangod ara sila nagabaligya mo sa sang school premises. Oh. Ang LGU ayhan may poder man. Kung ako maglantaw, yes, may poder ang LGU di. Ang local government unit nga makamando agad dumalian ang mga ambulant vendors from ceiling sa pagbaligya malapit sa eskwelahan. Ang mga LGUs are the ones responsible sa pag-regulate sa mga ambulant vendors. Hindi ba lang may ara kita sang Acta Republica 10611 ang tawag sila Food Safety Act. Ara na nakasulat mga kaksyon, the LGU shall also be responsible for street food sale, including ambulant vending. Dapat ang mga LGUs may aragid nga pamaagi o kung matawag ta nga best practices sa pagkontrol sang street vendors. Pwede ta makontrol, di naman sila nga dumilian sila, i-control ta lang. Ang DILG, abi na nung mahatag na rin opinion sang DILG, padastan tanibla. Ang kabudlayan na ugaling, kay man diri sa Pilipinas, ambot kung may kasuguan kita nga nag-regulate, sa ginatawag nga food hawkers, hawker vendor. Nga ang ginabaligya makaksunti hapos lang nga ibiyahe, amo na, ang ginakarga lang sa karito, sa tricycad, sa tricycle. Kag hapos ang pag saylo mga kaksyon. Daway no? Daway kita sang kasuguan. Mas maayo siguro kung ma-amendar ang Code of Sanitation of the Philippines. Kag dapat ilakip dang istrikto nga rules angot sa ambulant vending. Ang Code on Sanitation of the Philippines dugay na niya makaksyon na pirmahan ni kundi ko magsala sa time pa rin ni Anay Presidente Ferdinand Marcos, no? Senior. Sa December 23, 1975, way patay mabata ni, no? Te kung basahon na tunda, nasulat dira makakson, ambulant food vendors should only sell bottled drinks, biscuits, and confectionaries. Magsiling kita confectionaries, dulce, sweet meat. Oh. Gina-prohibit man dara ang food vendors nga magbaligya sang pagkaon nga ginausaran sang utensils. Teka may pa nga matulupang dani sa ato sa gobyerno. Kung may school canteens, hindi man siguro mabudlo-budlayan ding DepEd sa pagpasiguro sang food safety bagod dara na una mabakal ang mga estudyante, no? Kay pwede gid nila na iya ma-monitor adlaw-adlaw ang safety sang pagkaon da sa canteen. Bayaran ng kadaan sang regulation mo nga nakasulat sa mga memorandum orders. Kadamo sa mga memorandum orders naging pagwa makakso sang DepEd angot sa food safety. Ara na ang compliance with DepEd policies on food safety in schools, revised implementing guidelines on the operation and management of school canteens in public elementary and secondary schools. Yaraman nga instruction to ensure consumption of nutritious and safe food in schools. Kabay pa mga kaksyon, di masulit sa mga nagabaligya, kag sa manog bakal sa baligya. Dapat alerto kamo, kag dapat id-id kamo. Kag kung may ara kamo sa matalupandan nga nagabaligya sa amune, i-report nyo sa mga otoridad kay di pwede, no? Kabalo naman sila guro ya, nga ang ginabaligya nila, pasar na. Halit sa kayo lawas sa ginabaligyaan nila. Alas 8:24, Action Radio Philippine Standard Time. Ang iningabahin dala sa aton sa kaluan sa Panyawan Herbal Capsule with Mangustin sa mga highway. Barangay 684
Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh. Mayara gina na butang sa module nga search. Okay, balikan tayo nga to sa mga nagpadala sa mensahe, dugang mensahe. Sa to sa nga live stream, okay, dito sa babaw para nga isa-isa na to na, no? Okay. Sige. Philia. Okay, talaga na kasi. Vanessa May, Yoxo Marlon, shout out to Sis Alma Alvarez Galio of Las Vegas. Happy birthday sa iya. Thanks God, liwat halin dari sa amon sa Minnesota, USA. Ophelia Marquito, mayong gabi. Inatamiyaw ko lang ang akon sa mga bata, si Dalia Danica, ang akon bana si Bimboy. Danilo Orongan, madamang salamat sir sa pagbasa sa akon sa diya panamyo. Salamat kid. Paul Spot III watching. Rosemary Hinita Guevara. Edward Bacote, good PM Maxomarlo, monitor ko from Pontevilla Subdivision. Georgia Gargasiran, halada, ana nga chicken, kag wala nagurogin freezer, kag ginaluto, pagit kag baligya, my goodness. Jocelyn Balahadia, grabe naman niya kadari, hindi niya ginkaon. Grabe naman yan, kadiri, mayo man kay hindi niya ginkaon, ganiman, no? Ulod. Jocelyn Balahadia, mayong gabi, sir. More power, watching from Tanza, Cavite. Okay. Ida Ramos, tama lang nga post para aware ang publiko. Kawawa mga bata, di naman need nga padakuon pa ang problema. Importante ma-warning ang mga negosyo sina. Ay, amo nang pinaka-purpose, no? Mga nag-bash siya sa nag-post, kakulang ko na detalye. Anong rason ka ibasta pa man? No, sige. Virgil Pinda, good evening. Monitor always from Celine Homes for power and keep safe. Action bar. Thank you. Sige. Balik tayo kaya. Standby. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero
Okay, kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw na dason. Brown na dason, sigaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung namba niya nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na compose na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record sa ang kinahanglanong makapatitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko na. Inga na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay kong Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Imo na ka lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kon nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure? Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon.
pwede man maapektuhan ng iban nga partes ang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton is better than cure, Gideon. Aksyon Radio Philippine Standard Time sa nga bahin na hibalaon tara detali sang mga balita naman gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio City Hall Report. With Action Art Tahopon. Action Art, may gabi, please come in. Unahon na ito na marang update iya parte ba na sa koleksyon sang basura nga kung madumduman mo ti may ara sang backlog matapos nga may ara sang pagkaguba o kung hindi malutsan no ang dalan pasulod dito sa website sa Barangay Pilisa sa diin lawig sang isa ka semana no ining delay sang koleksyon sang IPMCDC nga nagresulta sa alapta kag pagtipon sang mga basura sa pila ka mga ginhimo temporaryo sa publiko nga daw dump site din ginabutangan sang mga basura. Now bagon nga ini na hatagan na gid man sang pag-akto kag di nagkaumpisa na gani ang paghakot sang IPM. Sunod diri kay Councilor Calao Puentevilla, sila ka-expect kitang mangintayon ang ila sining operation kag mapadasig no nga tinguan at least nga sining semana ang backlog matapos na aksyon man kay hindi magwanta ni reklamo sa publiko mo ang pagpanimaho kag ang paglaptas ng basura sa komunidad tiyan mo na ang isa sa mga nakita naton no nga ginayamo man kag ginapalabot bisan sa talatapan ni Councilor Calao Puentevilla. Siya wala na excuses, wala na dapat diri irason pa ang IPMCDC nga hindi nila makumpleto o malabot ang paggatapos no sa mga backlog sa ila sining koleksyon. Yari si Councilor Calao Puentevilla. We expect IPM to be attentive as before, no? Meaning back to work na, wala na excuses. Kay damo gid ang palabot sa aton nga pangayo bulig no especially sa koleksyon ay naghinay man gid kag nagkunol ang koleksyon nagliligad Action Art no because of some reasons especially itong naguba ang dalan sa Barangay Pilisa no but as of now we expect nga fully operational na IPM, wala na rason nga hindi sila kakolekta. Kaya kabalo kita damo, git subong ang palabot sa aton man, nga do kahinay, git kag do kaproblema. Parte sa backchip, no, kay isa sa mga gin-discuss ini sa meeting man, sang committee ni Councilor Calao Puentevilla, kay nangin masako, actually mo, ang iya sining nga tratapan, sining nga siman na balo kita nga tinamo sang cases sang kulira. No, mga naging discuss kagin tutukan sa niya sining committee upod sa City Health Office. Isa pa gid rin nga nalakip amo ang Bacolod healthcare program no nga isa man sang karon luyag sang alkalde nga matagan ini sang priority action mar paagi nga sa paghatag basi within this month no ang expectation kabay patani nga may ara na sang releasing sa mga backchip cards sa una nung mga applicants itong 50,000 o 20,000 na ang tigayon nga na kompleto ang detalye kung naplastar. Galing kay subong sila nga isa diri sa ginahimo sa city especially sa mga coordinators amo ang pagpangita ng pag-set up sa ginatawag nga backchip center nga tidra na lang asunmar isa bala ang padulungan sa tawo kay kagamon sila maasikaso sa tanang mga concerns nga dapat i-address ng kaso may inquiry o may query ang mga pumuluyo. Kay sumong sige-sige actually ang ila sining campaign sa mga barangay na kadto nag-explika, naghahatag sa information dissemination nga isa sa mga gluyag sang alkalde nga hatagan priority kay kung siya lang gustuhan ng mayor no si Mayor Albi Benitez nagligad pa nga sinimala luyag niya nga kung tani masugdan na ang releasing sa mga backchip cards sa mga naunang mga beneficiaryo nga ti may ara na sa
na-qualify na no, kung natapos na ang pagproseso. Balikan natin si Councilor Calao Puentevilla. Lay down ang guidelines sa barangay kung ano ilang mga concerns, kung anong ilang mga questions labi na sa availment sang holders, kung paano makuha ang benefits, kung anong mga benefits, kung ano ang guidelines to become backchip card holder. 3 weeks ago, si Mayor nag-follow up na kay gusto yun na i-distribute. No? So, yun-finalize na lang ang backchip bilang working office, ang backchip center. Kaya mo ni ang ma-coordinate, mag-spearhead sang pag-approve, sang pag-diagnose, pag-refer sang City Health Office nga kailangan ang patient or ang holder nga ipasulod sa private hospital. Mga pilagan isa ang una ni nga target nga daw i-distribute una ni Mayor? Of that time, no, the mga 3 weeks ago, 20,000 plus na to ang ready for distribution. Okay. Ang out of 50,000 plus nga nag-apply, pwede naman distribute ang 20,000 plus. Ginawalat na lang ang backchip center, ang office. Ito sila niya ma-facilitate ang tanan, no? How to go about sa mga holders ng backchip. Pagdi sila niya ang ma-coordinate with private hospitals. Amalason man ang palayag ni Councilor Calao Puentevilla. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Artay Hupon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Art, alas 8:46, Action Radio Philippine Standard Time sa mga hilig kag permega inom sang kape. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog
kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala, sang sala ang tanan. Dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan.
Patuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Liambre 17, tuwig 2022, magatakop naman na temporaryo. Salamat gid sa ato sa News Center with Action and Defensor Lisa. There is a technical control, Action Oliver Pason with Action Alway Dutilius. Ako naman, Action Marlon Hidebuya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action!